Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado sa 12 na bulan sang Marso tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon para karon nga adlaw? Isyu politika. Ginabulubanta rough estimate 70,000 ang nagtambong sa rally ni Vice Presidente Leni Robredo. Subong man, talakayon anano ang mga resulta politika sa siyudad sa Bacolod, untat biyahe ikasaman sa mga driver kag operator. Subong man, 17 bilyones kuno ang kapirdihan sa gobyerno kung kakason ang excise tax. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Ni Vice Presidente Leni Robredo ginabulubanta mga 70,000, 70,000 ang nagtambong sa Paglaom Sports Complex. Record high ini sa isa ka grand rally nga naglunta dire sa siyudad sa Bacolod. Pero mind you, dua pa lang ang naghiwat sang grand rally sa siyudad sa Bacolod. Kumadumduman, Bongbong Marcos. Ginabulubanta sang iya mga sumalakdag mga 20,000 ang nagtambong sa Grand Rally ni Bongbong Marcos. Samtang 70,000 ang kay Leni Robredo. Kadako sa diferensya. Wala pa naton baybalan kung anano ang matabo sa Grand Rally. May ara pa. Kung mag-abot diri si Manny Pacquiao, takson man naton kung anong kadamuon sa magatambong. Sa niyabalaan si Manny Pacquiao, gapanag tagkwarta, base lipat kamo, base kon magdumog man ang pumuluyo sa Grand Rally ni Manny Pacquiao. Wala pa sa matapos. Wala pa man makaabot diri si Isko Moreno. Wala takabalo kung anong pursa ni Isko Moreno diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Wala man kita kay balo kung anong pursa ni Ping Lacson diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero initanan tulutakson naton. Samtang nagaylapit man posible wala tonta ang Grand Rally sang tatlo pagid kakilala nga nagapapili presidente sa pungsod Pilipinas. So duha may talaksan na kabo sa duwa. Bongbong Marcos, 20,000. Vice President Leni Robredo, rough estimate, aligasyon, 70,000. Porte ba? Daw tatlok pilo ba? Ang report sang pilanaton ka mga kauturan nga halos nagulutok ang Paglaom Sports Complex. Porte na mo artista. Porte nga mga voluntaryo, estudyante ang nagtambong. So takson ta ini. Samtang nagahilapit na ang eleksyon doon o kung eleksyon sa Mayo 9. Hindi kita na magatag konklusyon
kay may ara pa mga kilala nga personalidad nga nagapapili man presidente sa nasiling ko na Ping Lacson, Pacquiao, Isko Moreno, wala pa na ito maisip ang iban pagid nga nagapapili man sa pagka-presidente. Basi may ibugaman. Hulaton tayo ni antistaksyon kung sinogid ang may pinakadamo nga nagtambong sa Grand Rally dire sa probinsya sang Negros kag siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning kay Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Inalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais nga pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. Siya sang Negros Occidental. Si Gobernador Bong Lacson, klaro kay kagabi ato dito siya sa rally ni Vice President Lini Robredo. Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, klaro man sang Grand Rally ni Bongbong Marcos ara siya. Amugit siya nagapakadto pakare. Kamusta si Attorney John Orula? Wala pa. Wala pa sa sigidbuyan nga tinaga kung sinong suportahon sa pagka-presidente. Pero bangod, madamo nga espekulasyon, bangod si Governor Bong Lacson, klaro na nga kay Vice Presidente Lini Robredo, dako ang tsansa nga ang mga Marcos magakuha kay John Orula bilang ila sini nga representante sa probinsya sang Negros Occidental. Kamante, kung si Gob Lini Robredo, hindi ba na pwede magpabaya ang ticket ni Bongbong kag ni Sara? Mangita gina sila sang tawo nga butang nila sa probinsya bilang isumpong man sa kay Gobernador Lacson kag siguro wala na iban nga kuwaon kadi Buenas man kay Atty. John Orula kung kuwaon siya sang mga Marcos sa pihak nga bahin. Anano ang tindog sa mga alkalde, wala pa naton mapaktan, may pagbulubaylo, wala pa siguro gahipos lang. Gasiling sila nga kalabanan sa mga mayor kay Bongbong Marcos, posible man, pero wala pa na kasuguruhan samtang nagabulubaylong senaryo politika ang kabasbugon sang mga presidensyal nga kandidato. Pero sa iluhanta, ang kontrobersyal nga syudad sang Bacolod. Ananong Bacolod? Si Anay Congressman Albi Benitez klaro na nga magasuporta kay Bongbong Marcos. Mayor Bing Leonardia, wala pa sang gin-endorse nga presidente, pero ang vice-presidente sigurado Sara Duterte. So hulaton ta, masadya ini. Sino ayan ang i-endorse? Katulad ni Presidente Rodrigo Duterte, wala pa man sa gin-endorse nga presidente. Si Mayor Bing Leonardia, wala pa man sa gin-endorse nga presidente. So hulaton ta. Sigurado ako yat natural, hindi si Bongbong Si Bongbong nga gin-endorse na mo ni Albi Benitez. So, pilian ini ni Mayor Bing Leonardia kung sino. Gasiling ang iba niya ti adapted san si Manny Pacquiao. Pero si Manny Pacquiao, ti ang nagapapilda si Anay Mayor Monico Puentevilla. So daw may jutay nga konflikto. Pwede opdan si Vice Mayor Lini Robredo, pwede opdan si Mayor Isko Moreno, pwede opdan si Ping Lacson. Amo ni subong ang senaryo.
kagabi kanday Vice Mayor ato dito kay Vice Mayor o kun kay Vice President Leni Robredo. So talalupang doon daw medyo may jutay na nga galidit nga impormasyon sa posible suportahan man ni Mayor Bing Leonadia sa pagka-presidente sa Mayo 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang untat biyahe dire lokal sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, ang bilog nga pungsod Pilipinas may plano man nga ikasaman ang untat biyahe. Diri sa Bacolod, ginamonitor naton si Jigo Malayag o kon Malakad ang sagundok bala. Daw duwa ka adlaw bala mong kapon ga monitor ko daw Marso 21 kag 22 ang untat biyahe. Ang punto naton dire, ang untat biyahe bilang pakilala sa pagka-disgustado sa mga operator kag driver sa padayon nga pag-ibwal sang presyo sang gatong. Pero isa lang ang ato na talupangdan nga kalabanan sa mga untat biyahe, protesta, may mga ara iya nagauntat, may ara nagabiyahe. So kung matuod nga magaupod ang pibakda kag stone, dako ini nga bagay. Kinanglan naton kung ipakita naton ang aton pagkadisgusto, ang aton protesta sa daw hindi na makatarungan, daw gutmon ang aton sini mga driver sa porte kadako nga saka sang gatong, kinanglan isahon ang pursa. Sa pag-isa kag pagtingob may pursa. Pero kung watak kita, di wala mahimo. Di kakita niya nga gauntat ang iban, gabiyahe ang iban. Di kundi daw wala pulos ang untat biyahe. Pero kung mag-upod tanan, kung matuod ang report, may bakda, stone, kag iban pa, magaupod, iniya, may porsa. Pamatian kam lang sang gobyerno, kung daw may porsa ka, kung wala niyam. Bayda, ang iban mabiyahe man, hindi man naman mga pasahero. Isa sang pinakadako dire, nga balasyan, nga kung mag-upod ang mga bases katulad sang Balyakar Transit. Kung mag-upod ang Balyakar, posibilidad may pagkripol sang aton biyahe dire sa probinsya kag Negros Occidental. Amo ini mo ang talagsan naton, kinanglan hindi pugtak-pugtak, kinanglan isahon ang pursa, isahon ang tindog para nga mabatian ang sigitan, matunog sa palamatinan sang aton gobyerno. Bisan paano nga hindi man naton mapunggan ang pagsaka sang presyo sang gatong, pero hindi man dan naton ang mga bagay nga makapugong katulad sang pag-amindar sang oil deregulation law, katulad sang paghatag subsidy kag iban pa sa aton mga driver sa pungsod Pilipinas nagapunga-punga na sa presyo sang gatong. Sa sunod nga semana dako pagid ang report na to, 13-14 pesos ang isaka sa diesel. Grabe na ni. 7, 8, 9 ang isaka sa gasolina. Por Dios, por Santo, paano mabuhi siya na ang aton mga driver? Kung hindi mabuhi ang driver, kaluluoy man ang operator. Kaya wala mas latong ibayad mo. Anong ilatong ibayad sa arkila? Kay perde. Di kundi ang magtimbang nga bahin, wala gid. Puto tikoy. Amo ina nga kung may untat biyahe, ang ako niya pananawan kung updan sang tanan, may puwersa, may tingog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o Pasay 59, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.